publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinalaan, una kita sa balita lokal. Mga LGU sa norte nga bagin sa Negros ginapasumeter sang project proposal agud masolusyonan ang lapnagon nga pagbaha. 12 ka mga empleyado sang DOH Western Visayas nagpositibo sa COVID-19. Balita National NBI nakilala na ang mga nag-okupar sa Room 2207 nga naangot sa kamatayon ni Christine Dacera. Kapin 400,000 ka mga deboto sang itom nga Nazareno nagpadulong sa Quiapo Church. Balita International, eroplano nga nagugpa sa Indonesia sa 62 ka mga pasahero ginakabalakan nga lunsay nagkalamatay. Sa sports balita, Jeremy Lin magapirma sa Warriors G League team para sa NBA comeback bid. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Enero 10, 2021. Di naman si Aksyon Dorel, Cabato. Detalles sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:09 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Action Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Nagsaka sa 18 ka mga balay ang totally destroyed, samtang 92 naman ang partially damaged matapos ang pagbaha sa syudad sa Talisay sa Biyernes ng gabi. Sa datos gikan sa Talisay City Welfare and Development Office, kahapon las 4 ng hapon Sabado, yara sa 3,233 ka pamilya ang gin-evacuate o kung 16,456 ka mga individual. Naguba naman ang pika-pika sa Purok Sigay, Barangay Zone 3, syudad sang Talisay. Sunod kaya City Administrator Jonathan Yaldama, halos tanan nga barangay sa Talisay ang napektuhan sang pagbaha bangod man sa high tide. Ang Talisay City ang may 14 ka mga evacuation centers, kagiban sa ila nagapabilin pa sa lugar. After barangay, mga almost 20 barangays ginang apektuhan, no? Ba, kadamo gali. Ang Talisay sa only 27 barangay. So, practically, tanan din na barangay na apektuhan, no? Kabahin sa payag ni Talisay City Administrator Jonathan Yaldama. Nag-abot na sa syudad sa Talisay, Negros Occidental ang dredger nga ginpadala sa gobyerno probinsyal para sa patigayonon nga rehabilitation sang duha ka mga dalagko nga kasubaan kag waterway sa syudad. Ginpasalamatan ni Mayor Nilizares and the Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ginhatag nga bulig para masolusyonan ang pagbaha sa syudad. Nauna nagluntad sa tuong Enero 1 kag ginsundan kahapon sa kagahon Enero 9, 2021. Ginpamunuan man ni Lizares ang emergency meeting para sa relief operations sa Mayor's Office Conference Room sa Talisay City Hall kahapon nga adlaw Sabado. Ginpayag ni Dr. Zephyr Gerhard Kailian ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD nga ginapasumiter sa Office of the Civil Defense o kon OCT Region 6 ang mga LGU sa Northern Negros ang project proposal para maghanaganagan ang problema sa pagbaha labi na sa makasubaan sa probinsya. Ini ang ginpalabot ni Jose Roberto Nunez, Office of the Civil Defense Region Director o kon Regional Director kay Kailian matapos ang pagbaha nga nagluntad sa Northern Negros nagligad nga bagong tuig. Suno kay Kailian ang proposal nga mga proyekto ang isumiter sa OCD kay gaendorso para mapondohan sa National Disaster Risk Reduction Management Council o kon NDRRMC. Lakip sa mga proyekto ang pagpaayos ang flood warning system, rehabilitasyon kag pagkayo sa mga naguba nga dikes kag iban pa. Dugang pa ni Kailian, lakip sa mga
rason sa pagbaha sa probinsya. Amang sige-sige nga pag-ulan nga nagadutay nga kahoy kag dapat pasanyugon ang reforestation kag ang mga basura kag kahoy sa kasubaan. Nagpasalamat man si Kaelian sa mga responders kag unit nga nagbulig sa pag-rescue sa nagluntad nga pagbaha. Sa karon padayon pa ang pagsulod sa mga report kag datos gikan sa nagkalain-laing nga local government units. Convey agad ang aton nga nga padalion ang tanan nga mga proposal sa aton mga LGUs diri sa hindi naguro sa third district lang Okay. sa aton Escalante, Sagay and aton Cadiz nga mga projects nga ihatag naton kag mahimo nga mafundingan sa aton NDRRMC. Ang kabagin sang pahayag ni Dr. Zephyr Gerhardt Kaelian. Ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga syudad sa ikatatlong nga distrito nga magpaninguha agon makaangkon sang kaugalingon nga dredger agon makapatigayon sang sige-sige nga dredging operations sa mga kasubaan. Niyang mensahe sang gobernador kadungan sang paglansar sang maintenance dredging project sa Carugyat Creek, Malinaw o kon Malihaw kag Magnanod River sa syudad sang Victorias. Ginpatigayon ang dredging activities pagi sa Department of Public Works and Highways, National Equipment Management Division, Floating Equipment Division. Ginpanginbulahan man sang gobernador ang opisyal sang syudad labi ng local chief executives kag DPWH sa madasig nga pagresponder sa mga apektuhan sang baha. Samtang ginapahanumdum naman ni 3rd District Congressman Kiko Benitez sa mga pumuluyo nga tipigan ang palibot o kundunang manggad bagod mga tao man ang maapektuhan sa uli sa anuman nga malaing nga ginahimo labi na sa mga sapa o kon kasubaan. Nakabalik na sila tagsa-tagsa kamapulian ang mga biktima sang pagbaha sa syudad sang Victoria. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Rodolfo Reterado ang pamuno sang Victoria CDRRMO. Nagpauli na mga evacuees nga temporaryo nga nagtiner sa Coliseum sang Victorias matapos nga nagamat-amat na subside ang tubig. Suno kay Reterado, ila naman gin-terminate ang ila coastal operations sang Sabado sang Udto. At sa record sang CDRRMO, payara sang 11 ka mga barangay sa Victorias ang tuman nga naapektuhan sang pagbaha. Suno kay Reterado, unpredictable o kundi hindi mapaktan ang baha sa Victoria. Wala sa may ginbawian sang kabuhi sa nagluntad nga pagbaha. So far, there is evacuation center sa City Coliseum. Wala na diri tao na. Ubos na. Ubos na, nagbalik na sa panimalay nila. So, daw halos na nga evacuation center, sir, nakabalik na sa ila pulian? Aksyon na Rex, nakabalik na, halos na nangit. Kabahin sa pahayag ni Victoria CDRRMO Rodolfo Reterado. Nagtaliwa naman ang 43 anyos nga lalaki matapos sa tampukan sang narusdak ngang ila balay sa Purok San Carman, Barangay Gimbalaon, syudad sang Silay. Sunod kay Silay City Mayor Mark Goles, bangod sang mabaskog nga pag-ulan, narusdak ang puloy-an ni Mardy Lumanog. Ang balay ang himo sa light materials. Dugang pa ni Goles, 7 kahapon sing aga, sang nasapuan ang sang iya asawang bangkay ni Lumanog. Sa pinakauli nga datos ni Goles, isa pagid lamang na record nga napatay, bangod sa pagbaha nagligad nga gabi. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 ang 12 ka mga empleyado sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Base sa DOH advisory nga napetsahan Enero 9 kag pirmado ni DOH Regional Director Emilia Munisimpo, ang 12 ka mga empleyado ang may mild symptoms. Isa ang yara sa hospital, duha naka-facility quarantine, kag ang nabilin ang naka-strict home quarantine. Nagapadayon sa karon ang contact tracing. Sabado sang aga, sa ginpatigayon ng disinfection kag decontamination sa mga talatapan. Magapabilin nga bukas ang talatapan pero ang trabaho sa ibang unit ang magapadayon paagi sa work from home arrangement umpisa Lunes nga adlaw. Sa balita national, NBI nakilalaan na ang mga nag-okupar sa room 2207 nga nag-angot sa kamatayon ni Christine De Serra.
Kapin 400,000 ka mga deboto sang itom nga Nazareno nagpadulong sa Quiapo Church. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday everyone. Sa mga ka-aksyon tanga nagaupod sa aton subong nga aga, mayong aga gid. Kaya Nera Giroche, good morning ma'am. RR Muntua, sa tunga sang pagtilaw sa aton probinsya o lulupod kita mga muyo. Magpangamuyo para sa aton mga auto nga ginbahaan sa Northern Negros. Yes, amen. Tanito Pablea Villena Jr., mayong aga. Josephine Iskander, kay Steve Ryan Clavero, good morning. Aksyon Radio, morning. Ginatamyaw ko lang sa La Carlota Clavero family watching from Kingdom of Saudi Arabia. Salamat, keep safe mga ka-aksyon. Thank you man kay Althea Kim Iriman. Good morning Althea. Dra sa may Mursha, keep safe. Kay Felinora Oliveros. Good morning man kay John Mapa. Good morning kay Jo Hilomina. Mayong aga. Nonito Novero, good morning Aksyon Dorel, watching Facebook Live here sa may Grandville 1 Mansilingan. Upod ang iya wife nga si Helen. Stay safe and God bless. Thank you. Stay safe. Alex Monteza, good morning sir. Kay Mavic Bernesto, good morning dra sa may, Paris, France, in fairness. Kay Teresita Quinto, mayong aga Aksyon Dorel. Please pag-greet naman family Quinto from La Granja City. Kaya Leo Socamo, good morning. May bagyo? Wala bagyo, okay? Okay. Ma'am Vanessa Mayo, bow advance happy birthday. Thank you, Ma'am Van. Mayong hapon, arigatan, happy Saturday halong. Halong man, ma'am. Okay, stand by for Balita National. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Nasa Editionwith Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita, Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Nakilala na sa NBI ang mga nag-okupa sa room 2207 na kung sa pihak nga room sa Makati Hotel. Naging kadtuan sa flight attendant kasi Christine Dacera antis ining nasapon patay sa room 2209. Nagpamalibad ang NBI nga hingadlan ang mga tao sa room 2207. Nanawagan si Deputy Director Ferdinand Lavin, ang spokesperson sa NBI sa mga persons of interest nga magpalapit sa otoridad kag magkooperar sa investigasyon. Sa Lunes nga adlaw, 11 ka mga personalidad ang ginasagpina sa NBI para sa ilang testimonya. Sa rebaloan gayara sa room 2209 nagaparty ang mga kaupod o konkopdanan ni Dacera kag sa banyo man sang sininger room nakitaan ang biktima nga wala na sang kabuhi sang Enero 1. Subong nga adlaw Enero 10 igalubong si Dacera. Gintugyan na sa National Bureau of Investigation o NBI Death Investigation Division ang investigasyon sa kamatayon sa flight attendant nga si Christine Dacera. Ang NBI DID ang sa idalom sang NBI Investigative Service nga ginapamunuan ni Deputy Director Vicente de Guzman III. Si Justice Secretary Menardo Guevara ang una nga nag-issue sa Department Order No. 6. Nagligad nga Biyernes nga nagamando sa NBI sa investigasyon sa kamatayon ni Dacera. Nasaad sa mando nga kung mayara sa ebidensya pasakaan sa kaso ang tanan nga mga persona imbulbado kag responsable sa insidente. Nagmando man si Guevara kay NBI Officer in Charge Director Eric Distor na magsumiter sang report sa iya talatapan angot sa dalagan sa investigasyon sa sulod sang napulo kadlaw. Ang investigasyon sa NBI ang nagwa matapos naging pakamalaot ang investigasyon sang PNP sa sini nga kaso.
Nagdangat sa kapin 400,000 ka mga deboto sang itong mga Nazareno ang nagkadto sa mga dalanon padulong sa Quiapo Church Sabado nga adlaw. Sulo kay Police Brigadier General Leo Francisco, Director sa Manila Police District, natuman ang social distancing sa Quezon Boulevard kag Carlos Palanca Street Apesara nga ginatos ka mga deboto ang nagkadto sa lugar. Pero may mga litrato nga nagwa sa social media nga wala nasunod ang social distancing. Wala man gintugutan ang mga nakatiniil kag ang nagabit-bit sang bata nga magsulod sa palibot sang Quiapo Church. Nagpasiguro naman si Father Douglas Badong, Parochial Visor sang Quiapo Church, nga ila ginasunod ang regulasyon sa gobyerno nga 30% limited capacity sa sulod sang simbahan. Nanawagan ng Department of Budget and Management sa mga departamento kag ahensya sa gobyerno nga preparar ang ilang budget proposal para sa fiscal year 2022. Ilang isa ka semana ang nakaligad sa ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 4.5 trilyones pesos nga national budget subong nga tuig. Sa Enero 6, nag-issue si Budget Secretary Wendell Avisado sang Budget Memorandum number 138 o National Budget Call for FY 2022. Ginpahayag ni Avisado target sang DBM nga magsumiter sang national sang budget proposal para sa 2022 sa Hulyo 26 sa adlaw nga mapalayag o kon magapalayag si Presidente Duterte sang State of the Nation Address o kon SONA. Una nga ginalantaw sang Development Budget Coordination Committee nga ang proposed 2022 budget ang posible magalabot sa 5.24 trilyones pesos. Kag sa katapusan nga balita national, masobra na sa 2.2 bilyones pesos nga bulig pinansyal ang na-release ang DSWD sa pagpatuman sang Bayanihan 2. Sa pinakauling nga report ng DSWD, masobra 351,000 ka pamilya na kabenepisyo sa pagpatuman sa Emergency Subsidy Program sa idalom sang Republic Act 11494. Masobra 59,000 naman ka mga pigado nga pamilya nga napektuhan sa granular lockdown nakabaton sa 312.8 milyones pesos. May masobra 291,000 naman ka maduga nga benepisyaryo o kon mga tao ang nagbaton sa 1.9 bilyones pesos o kon mga wala nalakip sa Social Amelioration Program o kon SAP 1 kag 2. Ang DSWD ang nagpanagtag sa 1.96 bilyones pesos nga balor sa emergency subsidies sa idalom sang Bayanihan 2 para sa masobra 300,000 ka pamilya. Target man sa DSWD nga matapos ang paghatag sang ayuda sa idalom sang Bayanihan 2 subong nga bulan sang Enero. Last size 25 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Ang Last size 26 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International.
Ginakabalakan nga patay ang tanan nga pasahero sa isa ka Boeing 737 passenger plane nga nagugpaas pila ka minuto matapos nag-take off sa Jakarta, Indonesia. Sunod sa mga lokal nga opisyal, hindi na makontak ang eroplano sa Sriwijaya Air nga padulong kontane sa Pontianak sa probinsya sang West Kalimantan. Ginasiling nga sakay sa eroplano ang 62 ka pasahero kalakip ng 7 ka mga kabataan kag 3 ka lapsag. Masaming nga nagalabot sa 90 minutos ang flight time sa ibabaw sang Java Sea sang tunga sang Java Island kag Kalimantan o kon Kalimantan nga makitaan sa isla sang Borneo. Base sa datos gikan sa Flight Radar 24, naglabot o kon nalabot sang eroplano ang altitude nga halos 11,000 o kon 11,000 feet. Antes nagdubo sa 200 feet kag gulpiada na lang nga nadulaan sang control sa air traffic control. Ginpahayag naman sa Transport Ministry sa Indonesia nga ilan na ginaimbestigahan ang insidente. Kag sa ato naman nga sports balita, natala na nga magpirma sa isa ka deal ng anay NBA player nga si Jeremy Lin sa Golden State Warriors G-League team sa Santa Cruz Warriors. Paghimuon ang ginapaabot sa paghimuon ang 2021 G-League season sa Disney World Bubble sa Orlando sa diin. Ang opening ang ginapaabot sa unang bahin sang Pebrero. Magatapos ang playoff sa bulan sang Marso sa diin 18 ka mga franchises lamang ang ginpadala sa mga NBA teams. Ginasiling nga ang nasambit nga tikang ang kabahin sang pagtinguha ni Lin naliwat makabalik sa NBA. Katapusan nga naghampang si Lin sa NBA sa tupang 2019 kag kabahin siya sa pagkampiyon sang Raptors. Last size 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalya sa Aksyon Balita Sunday edition karong adlaw Domingo Enero 10, 2021. Good morning lang anay kay Mamang Lina Espigol nagapamatis la subong ko sa via transistor radio upod kay Tatay Mingo from RR Muntua. Good morning. And of course aton mga ka-aksyon nagaupod sa aton sa Facebook Live kay Cheryl Campa, happy birthday sa utod nga si Farley Bonbon from Bonbon family sa Hacienda Manukaw B. Joval Trinidad, good morning. Kaya Red Nazareno, Bia Jonathan, good morning man. Josette Magua de los Reyes, Mayros Amolo, Marikiat Valencia, Reynaldo Reparo, Maylene De Velos, kay Mario Serbo, Parcon, Aldri De Gia, Kondagia, good morning. Rasa sa may Binikwil Kabankalan, ginagreet niya taran nga taga Binikwil Kabankalan. Gracia Hareta Horvidalia, ginagreet man ni Maricat Valencia ang iya ko na pamilya dra sa may Sikaba, Cadiz City. Thank you kay Sir Michael John P. Season, good morning man. Good morning ko sa iya schoolmates, Watch 1992 ni Goro, si Raymar, Catherine, Mary Ann, Karen Rose, Fevi, Tina Elizabeth. Korevedaha, Noel Amar, kaga si Sid Artne. Good morning ko sa iya mga upod nga nagapangapidra sa may King Town Subdivision, Victorias. Kamusta ka mo da? I hope okay gid ka mo da bisan nagbaha nagliga niya adlaw. Sige, madamo gid salamat mga ka-aksyon. Stay safe and God bless us all. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.